Masobra 2.5 million nga balor sa suspected shabu na recover sa lain-lain nga operasyon sang kapulisan sa Pavia, Iloilo. Samtang pamunuan sa PRO-6 aminado nga dako ang problema sa iligal nga droga diri sa rehiyon. Si John Sala nakatuto. Dakop ang ginaligar budigero sang droga gikilala kay alias Jojo Lakipman ang ginatudlo runner sini nga si alias Junjun sa drug bypass operation sa Hibauan, Pavia, Iloilo. Lunsay high value individuals ang duwa ka nag-ooperate sa Pavia kag pila ka mga lugar sa probinsya kag syudad sang Iloilo. Nakuha sa duwa ang kapin 2.1 million pesos nga balor sa suspected shabu. Si alias Junjun ang nagapatigayon man sa transaksyon sa ilang mga supply. Kasi via online naman sila nagtatransact. Medyo matagal na rin sila sa ganitong transaction, sir. Kaya makikita mo, malawak na rin yung mga connection. At ang iba naman, sir, pumupunta na lang dyan sa bahay nila kasi alam na naman nila na familiar na at suki-suki na nila, sir. Dugang paniinot, nakaagi na sa 2 preso sa alias Junjun bangod sa iligal nga droga kag nangin konektado sa iban pa nga mga durugista sa sulod kag sagwa sang jail facility. Samtang isa pa ka persona gidkilala naman kay alias Edmund ang nadakpan sa separado nga drug bypass operation sang Pavia Station Drug Enforcement Unit. Makabig konektado ang duwa ka mga operasyon matapos gintuad ni alias Edmund nga mag-abyan sila sang nadakpan nga runner nga si alias Junjun. Na-try lang nila, sir, na nagkira muna siya ng item dyan kay alias Junjun kasi naubos yung stock niya. Alam mo naman, sir, pag once na na-engage ka sa illegal, kailangan mo talaga ng kaibigan na nag-illegal din para sample wala ka, may nakukunan ka. Nakuhaan man si alias Edmund sa masobra 400,000 pesos nga balor sa suspected shabu. Bangod sa asod-asod nga operasyon kontra droga kag nalulupang doon nga dako nga supply ang nakumpiska, aminado si PRO-6 Director Brigadier General Jack Wangki, seryoso ini nga problema. Maganda po, if we compare it to the previous years, the administration of then President Duterte, daw medyo nagkakahanan ng natin naman. Diba? But for now, even you, I know, makikita nyo man, evident din sa aton yung mga operations. Nagpasalig man si Brigadier General Wangki nga ginatutukan sa kapulisan ang problema sa illegal drug trade. Upo kay Hans Desierto, John Sala. Buona, Western Visayas.